Nagapati ang grupo nga Bayan Panay nga dako nangin nabulig sa mga ginapadigan nga mga hublag protesta sa nangin na desisyon sa gobyerno nga magpatuman sang rollback. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Elmer Foro, ang Secretary General sang Bayan Panay, iagin pahayag nga bangod sa asod-asod nga mga panawagan sa mga progresibo nga grupo na realisar sang gobyerno kung ano kabugat ang krisis nga ginapatubang sang sektor ilabi na sa mga drivers. Ginkalipay man ni Foro nga sa ginpadigan nga isa kahugnat sang hublag protesta kapon nga adlaw nga may panawagan nga untat biyahe untat tughong sa mga pampubliko nga salakyan limat tubtubanom ka mga banwa sa probinsya ang nag-upod sa ila. Sunod kay Foro iniliwat ang bago nga tion nga nakaupdanay ang syudad kag probinsya para sa isa ka kausa. Padayon man ang ilang grupo sa pagbantay sa nabilin nga supply sang produktong petrolyo nga ginapahayag nga manugubos na sa katapusan sang Abril kag posible naman nga magsaka ang preso sang gatong. Kabanwahanan di daw halos 5 anong kabanwa no ang nagpaabot nga 90 to 100% ang ila paradisista. Mabaskog no nanging suporta sa Pumuluyo. Nanging mabaskog ang mensahe no sa sining protesta kaga transport strike na protest ng bayan ng transport strike sa nationwide nga scale na kaga bisan diri sa Iloilo actually sa Malawi nga panahon na for the first time liwat no nga nag-updanay ang syudad kaga ang probinsya pwede gid naton ihambalon nga dako nga bagay nga nagulod sa oil cartels no kay sa gobyerno nga mag-imo sa rollback kay ni bangod man sang pressure sa mga asud-asud nga welga sa bugos ng Pilipinas. Nabalian si Mr. Elmer Foro, ang Secretary General sang Bayan Panay.